Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. 11 minutos nakaligid sa atak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa liwat, maayong hapon na naman yari kita sa katapusan nga Lunes ang Oktubre tuig 2020. Isa na naman ka mabagyohon nga adlaw. Kahit sa 26, may 5 na lamang ka adlaw ang nagahabil-habil. 5 na lamang ka adlaw ang nabilin kag mga babay na ang bulan sang Oktubre. Akuntani sa mga sigadakabig pinakamasiradiyahon nga bulan para sa mga Bacolodon tungod sang Mascara Festival. Apang pagod sang pandemya ni COVID-19. Ang Mascara Festival wagid maka first base. May 5 na lamang kadlaw na bilin, magsulod naman ang bulan sang Nobyembre mga kaaksyon. Kamusta ang sitwasyon sa mga lugar na inyo ginahamtangan subong? Nagapabilin ba lang lutakon? Nagatamsak o kung nagalapotsak yapon ng inyo sining alagyanda? Bangod sa pagwaswas o kung pagbubo sang ulan. Umpisa kagab itob-tob ka inasang kaagahon. Dawa ay sang kalooy nga pagbubo sang ulan mo. Ano ba lang mga pagkabutang sa inyo sa nga puluyan o kunog saran ang nagkaladula bangod inanod sang baha? Malain man o kung maayo ang tiyempo makaaksyon basta yara lamang kamodera sa gihapon. Nakatutok sa sarang nga palatunturan. Action Reports After Edition inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hirbaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa iluwan tayo sige na mga nagabaga nga mga pangulong dinalaan mga balita nga dapat nato sinitutukan. Balitang COVID-19 sa Bacolod. Oy bag-o nga pulisa sang Emergency Operation Center. Backtrack registration kinahanglan naman para magkuha sang medical certificate kag travel pass. Bolsiringon sino man nga persona nga magkuha sang medical certificates agod maisyuhan sang travel authority dapat gid nga magparehistro kamo sa Bacolod Contact Tracing ginatuwag nga backtrack system sugod na subong Oktubre 26. Kinahanglan gid ni bangod mando ini sa Bacolod City Emergency Operation Center Task Force. May memo order number 102320-01 na naging napagwa makaaksyon na kasiling man nga gina-discourage ang chest x-ray. Bosilingon hindi pwede nga basihan bilang requirement sa pagkuha sa medical certificate bangod ang x-ray sa dughan hindi ko na makadetect sang COVID sa lawas. Damo naman ning magkolorinot ang nawungkag agtang mo. Ang importante hambal sa nga EOC makaaksyon amo ang history of travel kag exposure nga ang backtrack among isa sa makabulig. Pero ang chest x-ray pwede gihapon na basta sa special cases lamang nga ang physician sa City Health Office mismo ang nagasiling nga dapat gid kuwaan sang x-ray sa dughan.
Sen o ba lang magreklamo di? Laban-laban nga wala man sila sa may mahimo di kundi mang sunod na lamang bangod taran-taran sa mga tikang sang aton mga opisyal ka otoridad nga rin kampanya kontra COVID. While sa ibang nga katuyuan, magluwas nga ang COVID-19 mapanas kag mapalayas dire sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang baha sa marabo nga lugar diri sa Negros Occidental, pati gani sunod sa Bacolod. Kalabanan nga pagusbos ang tubig baha nag-usoy sa mga sapa kag kasubaan. Ang banwasang binalbagan nangin sentro man. Bangod bayara sang rescue operations nga ginpatigayon sa may sitio Aslom, Barangay Marina. Amo guro prutas nga tuban ka Aslom da sa Barangay Marina sitio nino. Naman gitawag nga sitio Aslom. Di maaslom ang dangatan subong sa mga residente da kay nga aman. Umpisa alas 10 kainas ang aga tubto balauna imidya gid sa mga hapon ang kaluwigon sang rescue operation. Kay grabe man tong tubig to sus. Kung makita tala maka-aksyon gin padala dari nga Laragway ho sa nga Local Disaster Risk Reduction Management Office ang Banwas sa Bidalbagan. Grabe ka kululubaan. Maayo man maka-aksyon kaysa pagpaninguha sa mga rescue units sang LDRRMO Binalbagan. May 46 ka mga tao ang naluwas, lakip sa naluwas. Ang makaluluoy nga batang edad sini, 3 pa lamang kasi mana. Una sa balita, una sa aksyon. Himanoon tarugay-dugay kung anong senaryo maka-aksyon ha pagi sa pamuno mismo sa nga LDRRMO sa Binalbagan nga si Engineer Jerny Rondin. Bago ko ng kaistorya sa iya sa nga staff nga sige-sige subong ila sa nga meeting dira sa Banwasang Binalbagan. Hindi lang Binalbagan, damo nga lugar pa diri sa Negros Occidental. Nagsuperman sa ring grabe nga baha. Daludo sang tubig halin sa kabukiran. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Governor Lacson may pasalamat sa mga otoridad kag sibilyan nga mahilig sa pusil. Mayara sa patanda-tanda tiro nga kompetisyon. Pero tuyo sa ring kompetisyon di niya kay maniro sang kontra ha. Kundi makatipon sang kwarta para bulig sa mga kapulisan nga inigo man sang COVID-19. Amo ni ginatawag nga First Shoot for Peace. Barilan para sa kapayapaan nga torneo. Natapos na ni, mayara sang paghatag na gani sang pasinugog sa mga nagdalalaog. Mga tanda tumiro nga pulis kag sibilyan, ginpatigayon na ni kainan na sang aga. Ang ining aktibidad magapaayo pa sang abilidad sa hindi lamang pulis kundi pati sibilyan nga mahilig sa pusil, abilidad kag kinaadman sa pag-uyat ka paggamit sang pusil. May bulig man halin sa madabo nga mga sponsors. Hindi malipod magkakson nga bisan ang mga pulis nato na igo man sa ning COVID-19 ni. May mga nare-recover naman. Pero sige hapon may nagaantos kaya nagatinguha nga mag-alalayo man para makabalik serbisyo sa mga katawhan. Ang mensahe sang gobernador kung may tiyempo takaron, aton man ipabati. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang no pagidibal sining nga balita sa bayan sang lokal, testing kag dry run sa mga bag-ong CCTV sa Bacolod. Pati gayunon subong nga semana. Importante ginibaya ang pag-test kag dry run sa tuwag nga CCTV. Ang toyo para ma-sure nga ang makita sa CCTV sa Laragway mo ginit suraya. May ara sa CCTV nga kita mo sa CCTV camera. Gwapo sa personal gali. Klaway. Una sa balita, una sa aksyon. Simple lang, pasi ang CCTV, nagapog-hapo. May ara na mga ka-aksyon mo. Na ang itsura sa CCTV, lain itsura sa personal, lain. Kaya dapat may dry run gid, may testing gid, para piho-piho bla. Kaya ng CCTV ni may expert ako nga na istorya. Lagi Action Marlon, kung mag-code sa CCTV sa mga major streets, dapat pilion nilang di kalidad na lang, malahalon na lang. Kaya kung pigaw kag baratuhon, useless daw. Huwag pulos magluwas nga pila palang katuig o pila palang bulan, gabisyo na, guba na,
pagkuha mo maka-aksyon, di pa among resulta. Bisan mahal, at least di kalidad. Ang manangambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga kung siya pasugtan, dulaon na ng bidding-bidding sa gobyerno. Was mag-bidding, kapag itaong mo ng barato mo, simple lang na, kapag hindi. Anong paabuton mo sa barato man? Yan pa barato, ganit siya negosyante na kay pigaw ang kalidad ya. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:20 sa Luwanta ang balita nasyonal, antes ta sa Luwan ang ato sa nga patrol, ratsada ni Bagyo Quinta. Missing nga mga mamangingisda nga ang kadamon isa ka dosina, ti 12 ka mga mangingisda sa Catanduanes ang tubtob subong wala mabalaan kundi na ginapukan nga lugar. Ang siling ni NDRRMC spokesperson Mark Casian, may 7 ka mga tawo ang naluwas ang isa pa ang missing sa pagalugdang sang Ocean Explorer 3 sa Bawan, Batangas. Samtara waswas ang puay sa nga puwersa si Bagyo Quinta. Basta ka ni Bagyo magkakson nga nagapaidalom sa storm signal sa badamang nga lugar, hindi ginimalikawan niya nga may mga tao gid nga nagakamising, nagakapilas na kamalain dari kung kaysa pamatinan, may ara gid nga nagakapatay. Ang halit ni Bagyo Quinta, ginaisa-isa pa lista makaksyon sa ato sa mga otoridad, ilabi na ang LDRRMO. Matapos ini si Quinta, hambal sa pag-asa, may masunod pa. LPA na naman, ginapanilagan, kaya man ang LPA ang manang ginahalinan sang Bagyo maka-aksyon. Pero good news mara, ay ng LPA ang hambal sa pag-asa, magamay lamang ang tsansa nga maghimo bilang tropical depression, namalantara ni hambal sa pag-asa sa masunod nga 2 ka adlaw. Ang singgitan subong sa Makaludon kag Negrosanon, Bagyo palayo na. Ay Bagyo hagada palayas si COVID-19. Galing kay damo pa sa listahan sa pag-asa ho. Damo pa sa mga bagyo nga nakalinyada para sa tuig 2020. Pero hindi malayo ang posibilidad. No, kay posible nga amon na ni ang bagyo. Amon na gina pangayo sa kalabanan. Amon na ni katapos nga bagyo. Kabay pa. Alas 5:22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Arin ang patrol, ibalaon nato ng ila sa ring paglalambiyong, ila sa ring observation report bagay kay Aksyon dyan. Mayong hapon, please kabin. Na Aksyon Mar nagaulan sa palibot sa syudad sang Bacolod. Yehey! Ikay na sang Ogto, medyo magulugalumon kag nagbunok kidman ang mabaskog nga ulan sa syudad. Pero sa ring hapon, ginalauman sang karamaan nga hopefully tubtob na gabi. Pagin mga nainaya sa gihapon ang aton nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. But siringon, hopefully nga hindi na magulan pa, no? Hindi makita man aton nga katinaw sa aton kinangitan mga kaaksyon. Nagin man may nagaporma nga mga galom dari sa aton ginakamtangan makita naton. Ang patrol, ari kami sa area mismo sang Rizal, Lacson, kag sa ring hapon, kapit rin moderate to heavy, tubtob heavy ang traffic situation. Tabanan sa mga street light ang nagsariga na. Ang mga salakyan Aksyon Mar, nagpasiga naman sila tagsak ka mga suga. Medyo madulom-dulom na, matamat na nagadulom. Aton nga palibot sa niman nga mga tanion, mga kaaksyon. Patrol sa ginapon, parang nagambiyong sa pinakamadalan antes naman ang pinakula sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Takna na 5 lang kainas ang hapon, kanabanan ng mga patso dari sa palibot sang syudad. Nagpanira na gidman Aksyon Mar, la 5 lang kaina. Kita naman natin sa gwa sa mga patso nga hindi ka mo sinapa tamo sa mga salakyan nga nag-park abi sa gwa sa ining mga lugar mismo nila na hindi pa man bugat ang dalagan sa trapiko. Kaya supposedly, o kumparar natin tinikdan nga matinuig, kung sa riinti normal pa ating sitwasyon, nagsa na ang mga tao nga nagapadulong sining mga lugar mga kaaksyon sa mo palang mga inadlao. Sining hapon, dari sa area mismo sa Burgos, Lopez Haina, abig lamang dari nga light to moderate ang traffic situation mga kaaksyon. Ano kamagaan ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton paghambalan? Wala agad man nagatugas ang pagginutok sa mga salakyan except na lamang mga salakyan ng ruta gikan dari norte kag padulungsong nga bahin ang area sang Lopez Haina nga aton paghambalan mga kaaksyon. Paglabot dira sa area sang Gonzaga, Lopez Haina, sa ring hapon, moderate to heavy ang traffic situation mga kaaksyon. Nagagana ang traffic lights o galing lang nakita naton damo gid salakyan mong basta gani pag-abot niya sang Lunes. Like nga daan ang trabaho sa aton nga mga kaaksyon.
sa mga pampubliko kung pribado nga man nga magkumpuyahan sun ko nga karamo gid sa mga salakyan. Amo kani nagambal ka to hindi na ko GCQ kay perti ang pagranda di mga pribado di pasahe mga salakyan mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa ton ginakamtakan sa may Burgos Lacson siningapon abigman diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Pasalamat kita kung nagagana ang traffic lights sa pinakamayor na Dalanon intersection point sa palibot sang syudad sang Bacolod. Lagi masyado na budlayan ang atotaran nga mga traffic enforcer pagkalokar ko na dalagan sa trapiko ang paghamalan mga kaaksyon. Puro panundom lang kag sa totalan nga makaaksyon nga nilabay sa Circumference Road. Sa Clementina mga kaaksyon dahil sa Burgos Circumference Road. Panabaan sa gyapon ang pasensya kaya pagbukat sa dalaga sa trapiko na mabatsagan na totalan mga kaaksyon nga nilabay sining hapon mismo nga lugar. Mga possible route ka mo nga mahimo maagyan kawabi dali nagikan sa may BS sa kinadrive. Ang pinakanami ko ng obrahon dahil ka na naliko sa may Nara tapos may CL Montelibano Avenue tapos ka dali makakson sa may Bangga Home Site nga kilala nilang lugar. Naman yung CL Montelibano Circumference Road makakson din lusot ka sa home site tapos dito bla sa may boundary dulong sa may Fortune Town makakson sa barangay Stefania. Panabot na sa ginsang mismo sang dalan sa dalag ka subdivision yung pinaka mabunggo ag ito na mag-action hindi ka ito mag-left turn right turn ka agod nga dari ka pabalik sa area mismo ng Burgos Extension plus may Bangga Escala mag-action then going east direction lusot ikaw sa bahin sang Barangay Granada para nasidlang na bahin sang syudad sang Bacolod imo suyo na nga lugar mga kaaksyon sa gihapon sinasiling ko na yan ay ang panyambos palibot sang syudad wala gid patimaan nga mag-ulan man nga hapon mga kaaksyon pero kung amo sinitsempo kalabanan sa ton piligid man maghigop sang mainit-init nga kape bisan pa kun aga ugto kag tikon hapon mga kaaksyon kung kapeng pagabalan isa lang aton ginendorso sa inyo mag-inom ng Dr. rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Las 5:27 Action Radio Philippine Standard Time. Buo ko lang first batch ang ato sa commercials. Standby ha, partikular sa mga mayara sang parientes Banwa sa Bidalbagan kag sa mga taga Banwa sa Bidalbagan mismo. Ibalaunta ko nano ang resulta sa ilas ni malawig-lawig nga rescue operation sa mga hapon. Dira sa mga sityo Aslom. 5:27. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag
kampihan. Padayon Aksyon Radio. Okay, dari kita sa first bus sa ato sining gabaritor sa live stream. Alex R. Monteza, mayong hapon. Evelyn Tipomoseno, Halloween, hambal ni Alex Monteza. Party on. Party on. Embong Dio Campo, monitor. Kami dari sa may Maaw, Dionisio Telebrico. Hambal ni Alex sa Mascara Festiveros. 2020 failed to celebrate this year due to Halandomon virus. Rosalina Arellano Espadero. Patamyaw sa Marlon sa Familia Silos ang Barangay Dabulao si Palay, Familia Ramirez ang Barangay Granada. Manabogid nga salamat. Flor de Liza Barillo, good PM. Araw Ortiga, good noon. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Sir Marlon, wala labot sa tatlo ka requirements nga ginapagita para magkuha medical certificate. Ang CBC X-ray kag urine test dapat may QR code lagid. Minda namin Minda, happy birthday sa inablos ko sa Barangay 35 Bacolod kay Xiaomi sa isa ng ika-5th birthday. Puwerte baha sa amon Action Mar, always monitor diri sa Kawayan. Corazon Villasis Gayo, Erwin, monitor lang ko dari sa Maaw. Jocelyn Limon Dispoho, Rama si Rose Guevara, Jose Mongcal Torilla, si Aro Ortiga, tama ka Aksyo Marlon. Martin Aliling, magandang hapon po. Melvin Peñafiel, Rose Guevara, panawagan ko lang sa mga kakilala at mga kaparentihan namon sa taran nga lugar na si okay, Inday Rose, kuha lang, ipagila sa kuan sa letter, no? Kaya basta mayara kami protocol, basta may panawagan nga patay, may protocol kami ginasunod, okay? Kay Rose Guevara, sige lang, i-follow up talaga. Josette Valeriano, good afternoon. Gusto ko tani magpaabot sa imo regarding sa PLDT, sa LSD Customer Services. Kaya ang service nila hindi gid maayo, na dula ang landline kag internet namon diri sa house since October 22, Thursday night. Nag-call ko sa ila, nag-call ko sa ila same date, October 22 sang gabi, nagkadto pa ko mismo sa customer service office nila. The next day, October 23, Friday, habal nila ipacheck nila sa field operation team nila kag within 24 hours. 3 days na wala pa nila na pakadtua. From Suzette Morillo. Bao mo gini per may reklamo, damo gid sa nagareklamo sa PLDT, no? Si Sai Kiss New Year. Aksyon Marlon may hapon while work sa Boardwalk Rizal. Suzette Valeriano, ang concern ko lang tan nga aksyonan Manila na yon kay may online class ko nga student. Update man ang payment ko sa PLDT. Wala ko outstanding payment sa PLDT. Remind lang per may Ma'am Suzette, no? Basi kon damo malipaton sila na. Sa PLDT. Ruth Kuzawa, good evening. Watching you from Tokyo, Japan. Aro Ortiga, good afternoon. Monitor kami Riyadh, Saudi Arabia. Bert Hirapusco Caraballo, monitor kami Hotoda Hadobano, Bacolod. Suzette Valeriano, last Feb 2025. Amo man ina tabo sa amon sa PLDT internet. Nadula man ang line. Almost 1 month kagagin connect nila. March 21, 2020 na. Nag-ask ko sa ila sang rebate ko sa sida nga period. Until now, wala pa nila nahatag sa akon ang rebate. Gamon ni plastada, Ma'am Suzette, sa ilo ko sa iban na. Basi i-remind sila perme kay basi nga kalipat gid sila na. Si Bert Hirapos ko, okay. Amon di Aksyon Marlon sa Globe kami wala man subong dial phone updated man amon bayad ba mo abo man sila gali. Di kag Globe ba. Olive Prado Gargaritano, monitor lang hotel quarantine facility Manila. Keep safe, God bless at taran. Iban dugay-dugay naman.
amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na Una sa aksyon. Sa Ilawanta nay ang banwasang binalbagan mga kaaksyon kay payara sang rescue operations. Grabe man gali ang waswasang tubig dara sa mga sitio Aslom, no, sa barangay Marina, banwasang binalbagan. Ang laban-laban mga banang plastada mga kaaksyon, kundi sa Sipalay, Isabela, sa may Kawayan, Mayara man, sa La Castillana, Mayara man sang baha, sa Hinubaan ganito, Mayara man sang napapagi ganito yung isa ka tuig kag 3 ka bulan nga bata. Sama-sama mga kaaksyon, dalo-do inisang tubig balhalin sa kabukiran. Sa may sitio Aslom, Barangay Marina, alas 10 kayo na mga kaaksyon, may rescue operations nga ginpatigayon. Ang local disaster risk reduction management office kag medyo may kabudlayan ni sila posible nga na-esperensyahan kay grabe ka askog sang kuryente sang tubig bla na puwerte nga kita tadi sa picture nga padala nila makakson no, sa Aksyon na Radio Bacolod nga grabe ka taas ang tubig kaya mayara sang naluwas na mga 56 kag isa na rin sa naluwas ang 3 lang po kasi mana nga pangidaron sang bata makaksyon. Okay lang aksyon hen kung alang-alang signal ni LDRRMO Head Engineer Jeremy Rondin kay nastorya kong staff ya meeting din sila sige-sige lang meeting ya sige-sige pa siguro aksyon Henry ang ila sa di nga pag-istorya na pag sinapol dara sa banwa sa Binalbagan. Laboto na karon na sabay sa aksyon na firing line ay importante maka-aksyon na ka
Nakapagig-angot kita inisal sa iya sa nga staff sa buong hapon. May kang tanan sa siring rescue operation. Sa karon sa Action Farming Line, basi mangin available na ang communication ni Engineer Journey Rundin. 540 Action Radio Philippine Standard Time. Ipabati ko lang mag-action kamay ara sang awarding ceremony na agin patigayon subong aga o kung kaina sang aga sa headquarters sang Negros Occidental Police Provincial Office. Angot ni sa aktibidad nga ginpatigayon, kabahin man sang pagtipon sang pundo sa ato sa mga kapulisan para ibulig sa mga na-infect nga miyembro bala sang nokpo sang COVID-19, no? Mayara sa inisal nga nahatag nga bulig pinasal tag 10,000 pesos ato sa mga nagka-recover sa COVID-19 nga miyembro sang nokpo mga ka-aksyon. Si Governor Bong Lacson isa sang nangin dinapit nga bisita kag mayara siya sang mensahe sa siring aktibidad nga ginpatigayon kay na sang aga. Yari si Governor Bong Lacson. A lot of things were achieved by this single activity. To all the participants and awardees of this first Shoot for Peace, congratulations. I hope that this event, aside from being an avenue to showcase your expertise, was able to refresh and further develop your proficiency in gun handling and accuracy. More than that, please accept my gratitude for this activity was an instrument for a worthy undertaking. I would like to take this opportunity to extend my appreciation for your selfless and courageous service. Thank you for your bravery and commitment, particularly to our officers who were infected with the virus. I hope that this activity was able to give you a respite, an opportunity to unwind. I am confident that together we can make Negros Occidental a place where peace and order are upheld and a place safe from all sorts of threat, may it be an unseen enemy like the virus or otherwise. Thank you for making me a part of this first Shoot for Peace. May God continue to bless all our undertakings. Avance Nigrense. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:42 Action Radio Philippine Standard Time. Oy, stay healthy, live better pagi sa life extension. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala. RB for Peace. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Mayara sa mga tagdaog maka-aksyon, 3 sa elementary category, 3 man sa high school category, kag dugay-dugay ha, balikan tari paglawag sa ila maka-aksyon para at least ambit naton bala. Ining kadalagan nga naangkon nila. Oh, ARB for Peace. Mabalik pa kita pagkatapos kay lamang sini. Ako si Adrian Da. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan.
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itaw palamati.
Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Pandan sa sarigid nga mga tirion, Attorney Doug Pandan. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamigin na rekomendar ang panyawan na Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan 4-piece pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom. Sa elementary category, mga ka-aksyon, congratulations sa kay Verly Diket. 10 years old, taga-barangay Pinaginpinan, Cabancalan City. Nagabalahan man kay Gladys Patricio de la Cruz, 10 years old man, sa Poroca Zone 6 Barangay Magsaysay, Cadiz City. Crispin Henry Infante, 12 years old, Porok Ilaya Barangay Cabog, Bacolod City. Sa high school category naman mga ka-aksyon, Roy Vincent Pianotse, 17 years old, Porok Maninihon Barangay Tacog, Bacolod City. Mark Alfred Sangrines, 15 years old, Porok 5, Barangay Bulata, Banwasang Kawayan. Nialin Aurelio, 14 years old, Barangay Bakong, Bago City. Sa college category man mga ka-aksyon, Andrea Padernal Amunio, 18 years old, kilometrahe 11, Ajinamoto, Barangay Talok, Bago City. Leona Grace Larapan, 20 years old, Porok Tumpok, Barangay Pantanon Silos, Don Salvador Benedicto. Aglenche Monsato, taga Barangay San Miguel, La Carlota City. Subong adlaw October 26, buwas nga adlaw mag-aksyon October 27. Amo ning schedule sang story reading. Mabatian ang istorya nila katahom no. Ang story mag-aksyon sang pila ka mga nagdalaog ginlawag nato naka-schedule ina. Sa This Is My Life ini sa mabatian aksyon Henry. Why niya sa iban? Diri lang niya sa aksyon Radyo Bacolod ining 4-piece. Agbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Damo-damo subong kinahanglan di. Kay pinasahi subong estilo sang pagtuon sa mga estudyante naton subong elementary man, high school man o college. Mabulubod lagi. Gaantos ang bata, mas nagaantos ang ginikanan. Labi ng bata nga batinggilan, bata nga tamaran. Abis ang iloy kag amay gatuon. Ara gali sa plongkuan, dalom sa plongkuan ang cellphone. Nakaunay ang ML. Una sa balita, una sa balikan tang aton sa nga patrol na tipon nga balita ni Action Jan Diaz. Karon lang sa Banwa sa Bidalbagan, haway ta balabot ang head sang LDRMO. Karon sa firing line masibalabot ni Action Abaral Morde. Balikan to ng patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik report please kabin. Sang record o kon report abi sa kabay naman sang Philippine Coast Guard. Negros Occidental nga mga maritime related incident may kang tanan siling paglaslas sabi o kon ng pagbobo sa madamol nga ulan. Pinadikto sa sur na bahin sa probinsya sa Negros Occidental nga nagtuga man ang pagbaha sa pila ka mga lugar Action Mar. Okay, PCG Commander Sin Benjamin, padayon karon ang ilang pag-monitor ang nagkalain-lain sa mga banwag kag syudad diri mismo sa probinsya sa Negros Occidental. Bulig mas ang tagsa ka mga local disaster risk reduction management offices
ang ilang mismo mga substations nga namtang lain-laing lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental sa pagbantay kag paglantaw sa pinakauli-abi nga sitwasyon sang kag mga pagbaton o kung pagpangita ang mga report sa may kang tanan sining pagbaha abi nga nagluntad probinsya sa Negros Occidental. Sa padrig kay Benamin, nag-alerto man ang naglain-lain nga mga substations diri sa probinsya in kaso nga kinanglanon sa emergency response kagabulig gikan sa PCG Action Mar. Ay angot sinidrig yung bulgar ni Benamin nga kagabi matapos api ang tuman kinabol nga paggabubo sa ulan manuwas ng inubaan. Ito nakabulig man ang organic nga mga personnel sang PCG pagpatigayon sang rescue operation pagbantay kag pagmonitor sa pinakauli nga lakad sang panahon. Puman ang pagsekyar mga suba kag mga baybayon nga napalibot sa mga mismo nga banwa San Mar. Sa buong wala sila sang may na-report o kung bato nabi nga reklamo nagkaradula o kung nabi nagkara-damages nga mga sakalang pandagat o mga motorbangka diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pangpadayon man ang iladring nga monitoring. Dugang pagin ni Benamin San Mar sa tanan nga mga magapanagat abi temporaryo nga ipaiway ang pagpadulong sa labod tubtob nga wala pa kabalik sa normal ang panyampo agud malikawan no ang disgrasya na bing risko sa pagpanagat Action Mar. Sunod sa iya, kung hindi gid malikawan, kung mamiara gid man nga bing ginakuhaan sa ako ng palangitan-an naman yung pagpanagat, ang kinanglanon gid safety nga equipment nga dalon, ano ba ng flashlight, cellphone, para sa tion nga kung medyo hindi na may sitwasyon drasto nga sa lawod, magkapangayo sila gilayon sang bulig, pinakalapit nga hensya sang gobyerno na makabulig gid sa ila Action Mar. So, kung nabaling Benamin, kung hindi gid man kinanglanon na subong, kag kung na makitaan, kung naobserbaran nga hindi amo nagkalinong kag kadlagko sang balod sa kadagatan, maayo pa nga ipaiway na lamang nga pagpanagat Action Mar. Walang maipahiway na yung pagbalawot, hindi ka licensing po. Pagka kung hindi sila mabalukan, kasi yung mga magagpahimang isla, kung hindi sila magbalawot, so hindi sila kapakal sa mga bukas. So, kung hindi sila malikawan, nalalak sila sa bilangan sa babida, bala? Oo. Spasipon, may aras ka cellphone, para hindi mo matapos sila ito, may aras ka sa floating device para salvar sila o makatawag sila sa sila mga matao sa authorities kung magkara-aksidente sila sa Maramatian si Philippine Coast Guard Commander Jensen Benamin. Nagtagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Zone Diaz. Una sa bato sa Action sa Bacolod Action Radyo. Yari na ang Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon, patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Action Radio.
Okay, second batch sa katos ning gamonitor sa live stream. Rose Guevara, sige Rose, salamat gid. Paano ba lang? Pwede ka lang kigangot ulit di kay himuan na siya sa papel, no? And then mayara sang perma. Okay, salamat Rose Guevara. Si Hinovia Clarito Rowena mayong hapon. Elizabeth Malak Gamala, Malaka family, avid listener, stay safe. Salamat Jess de la Cruz Bakilier, arama si Esther Fernandez Tingson. Ari kami sa Mansilingan. Hamal niya Jez, ganit ko lang Papa Moises nga kapamati gid permi sa aksyon. Bisnar Alexander, ginatamiyaw ko na Bisnar family. Nil ni Realista. Corey Vidaha, watching from Kuwait. Sheila Alagos, Chris Vilma Trias, watching East Home 3, Barangay Estefania. Vanessa M. Mayo, praying for everyone's safety, especially to all Hinobaan area. God bless. From Minnesota. Sa ato sa ning iban gabaritor sa live stream, si Raquel Di Maala. Ayong hapon sa tanan nga taga Pontevedra, monitor lang kami diri. Salamat. Si Toto Delmer Dilig, Action Abian Marlon, Action Marlon, number 1 na ang AM station sa City of Smile. Go, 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 hamal ni Delmer. Elizabeth Malaka Gabala, good afternoon. Salamat kid, araman si Toto Eugene Adiyong, si Toto Ariel Rulipa, si Action Percival Villamor, nagga-monitor man. Salamat kid! Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. After edition, magabalik buwas, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ako naman, Action Marlon Henovoy. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company.